Mayong gabi, mga kauturan kay Kristo. Yari ito mga desyones para sa pagsulog naton sa ika-pulo nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa pagsulog naton sa ika-pulo nga Domingo, for the souls of Pedro and Jodor Socorro Pison, Victor and Donato Pison, Baltazar Gilvison. For the souls of Condrado Kamangunan, Socorro Kamangunan, Cagnemia Kamangunan, offered by Prese Mendote. For the souls of Rudy Bal, Tito Pilo, Tia Loli, Kagpapa Fama, offered by Tex Laurez. Prayer for the soul of Maria Leticia Fiolo, offered by Donna Nonato and family. For the souls of Leocadia Tabuyo, Domingo Tabuyo, Joveta Tabuyo, Ramon Tabuyo, Consolacion Tianyo, Eugenio Tianyo, Eva Paredes, Kag Rovan Paredes, offered by Mr. and Mrs. Elmer Tianyo and family. For the souls of Estelita Diratore, Kag Fernando Diratore, Halad Sang Diratore, and Malan family. Repose for the soul of Wilson Bulaklak, Kag William Bulaklak, offered by Bulaklak family. Repose for the souls of Luisa Bolos, Kag Herme Bolos, offered by Bulaklak family. Thanksgiving is offered to Juno Kael Kapawan on his first birthday today. Thanksgiving is offered to Apollonia Tabuyo on her 89th birthday last June 5. Good health always, offered by Josie Martinez. Thanksgiving is offered to Teresa Escarara for all the blessings received. Thanksgiving is offered to Yael Escarara on his 6th birthday today, offered by Escarara family. Kado niya mga sponsors para sa aton anticipated mass subong adlaw, Mr. and Mrs. Rodelen Feynman and family, Mr. and Mrs. Donna Nonato and family, Mr. and Mrs. Rosana Pusares and family, Mr. and Mrs. Evelina Salem and family, Mr. and Mrs. Violeta Salem and family, Mr. and Mrs. Donde Ledesma and family, Mr. and Mrs. Jolie Lacrete and family, kag Mrs. Delia Mendote and family. Importante sa tao nga mangin katapo sang katalingban sang Dios, kagkabigon nga katapo sang pamilya ni Jesus. Ang Israel sadto anay ginakabig nga pungsod nga ginpili sang Dios. Apang sa pagari ni Jesus, gintudlo niya nga ang Dios nagaagda sa tanan nga mangin anak, mangin iya mga anak. Kag sa ebanghelyo si Jesus nagsiling nga ang mga nagabuhat sing luyag sang Dios amo ang iya iloy kag mga kauturan. Gani kabay pa nga kita magpamati sa pulong sang Dios kag magkabuhi sini sa inadlaw-adlaw nga tanan. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Bani Ambao. Palihog magtindog ang tanan. Children, all us
Sa ngalan, sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa ang aton Ginoong Jesucristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang pagyupod sang Espiritu Santo yara sa inyo tanan. Kagyaraman sa imo. Mautod, kilalaon naton ang aton mga sala, agud nga mangitakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Tanan, nagakumpisar ako sa Dios nga makagawom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod so nahuna sa pulong sa buhat kasag patumbaya. Sakod sala, sakod sala, sakod ako nga tuod nga sala. Busa nagaapo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angeles sag mga santos, kag sa inyo mga utod, higampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluhi sa aton ng Dios nga makagawom sang tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala. Tulitihan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos sa kahitasan, at sa kagitan, sa pagkakataon, sa kawalan sa kabubuan.
lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas, O Jesucristo. Bukod sa Espiritu Santo, sa imong santos kamay. Mga muyo kita. O Dios, ginagikanan sang tanan nga maayo, pamati kagiwagi kami, agod magpungunahuna kami sing matarong, kag dumalahi kami agod nga maginawi kami sing nakakapagay. Pinapangayon naman ni sa imo pagay kay Yesu Kristo, imo nakagamon Ginoo, nga nakakabuhi kag nagahari pod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro sang Henesis. Sa tapos makakaon si Adan sang bunga sang kahoy, gintawag siya sang Ginoong Dios, diin ka. Ang lalaki nagsabat, nabatian ko ikaw sa katamnan. Nahadlok ako kag nagpanago ako sa imo kay hubo ako. Ang Dios nagpamangkot, sino ang nagsiling sa imo nga hubo ka? Nagkaon ka bala sang bunga sang kahoy, nga ginsiling ko sa inyo nga indi ninyo pagkaunon? Ang lalaki nagsabat, ang babae nga ginhimo para sa akon, amo ang naghatag sa akon sang bunga sang kahoy, kag nagkaon ako. Ginpamangkot sang Ginoong Dios ang babae, nga abala ginhimo mo ini. Nagsabat siya, ang manog nagaanyat sa akon sa pagkaon. Karon ang Ginoong Dios nagsiling sa manog, pagasilutan ka tungod sini, ikaw lamang ang tanan nga mga sapat, ang magaanto sini nga silot. Sugod karon magasaog ka sa imot yan, kagyabok ang imo pagkakaunon, samtang nagakabuhi ka. Ikaw ang babae, dumtanay sa tunga sang imo kaliwat, kag sang iya kaliwat. Ini siya magadugmok sang imo ulo, kag magabuntog ka sang iya buo. Ang pulong sang Dios, Salamat sa Dios. ang Ginoo mainawaon kag maalwan siya sa pagluwas. Ang Ginoo may nawaon, kag maalwan siya sa pagluwas. Nadulaan ako sing paglaom, gani nagapanawag ako sa imo o Ginoo. Pamati ako o kun magpanawag, o Ginoo, talupang daang akon pagpangayo sing bulig. Ang Ginoo may nawaon, kag maalwan siya sa pagluwas. Kung ginalista mo ang amon mga sala, sino bala ang makalikaw sang pagsilot? Pero ikaw nagapatawad sa amon, agud nga magtahod kami sa imo. Ang Ginoo may nawaon, kag maalwan siya sa pagluwas. Nalangkag gid ako sa pag-abot sang bulig sang Ginoo. Kag sa iya mga pulong nagasalig ako. Nagapaabot ako sa Ginoo nga may labi pa nga kalangkag sang sa pagpaabot sa mga manugbantay sang kaagahon. Ang Ginoo may nawaon, kag maalwan siya sa pagluwas. O Israel, magasalig ka sa Ginoo, kayang iya gugma nagapadayon, kag handa siya magluwas sa gihapon. Luwason niya ang iya mga tawo nga Israel sa tanan nila nga mga sala. Ang Ginoo may nawaon, kag maalwan siya sa pagluwas. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga utod, ang kasulatan nagasiling, nagahambal ako kay nagatuo ako. Sa amuman nga espiritu sang pagtuo,
nagahambal man kami kay nagatuo kami. Kay nakahibalo kami nga ang Dios nga nagbanhaw kay Ginoong Jesus, magabanhaw man sa amon upod kay Jesus, kag magadala sa amon upod sa inyo atubangan. Initanan para sa inyo, kag sa nagadamo ang mga tao nga ginalambot sang grasya sang Dios. Magadamo pagidang ila pagpangamuyo sang pagpasalamat sa himaya sang Dios. Tungod sini, wala kami nagapaluya, bisan pa nga ang amon lawas nagaamat-amat kadunot. Pero ang amon espiritu ginabag-o adlaw-adlaw. Kag ining jutay, kag umalagi nga kabudlayan, nga ginaantos namon, nagahatag sa amon sing tama kadako, kag mapinadayunon nga himaya, nga mas labi pa sa kabudlayan. Kay ginabugos namon ng amon pagtamod, hindi sa mga butang nga makita, kundi sa mga butang nga hindi makita. Kay ang makita umalagi lang, pero ang hindi makita wala sing katapusan. Kay nakahibalo kita nga kon magbungkag ining tolda nga aton ginapuy-an, ang aton dutanon nga lawas, may ginaman ang Dios nga balay dito sa langit nga aton pagapuy-an. Isa ka balay nga wala sing katapusan nga siya gid ang naghimo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Tanan mo kita tanan sa alleluia. Karon ang nagagahom sining kalibutan pagadag-on siling sang Ginoo. Kay kon ako mabayaw na gikan sa duta, buyokon ko ang tanan sa akon. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Tanan mo kita tanan sa alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Tanan mo kita tanan sa alleluia. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyaraman sa imo. balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo, O Ginoo. Si Jesus supod ang iya mga gintutunan nagpauli. Sa liwat nagdulugok sa iya ang madamo nga mga tawo sa bagay nga siya kag ang iya mga gintutunan wala nasing tion sa pagkaon. Sa kapatian ini sang iya pamilya, naglakat sila sa pagkuha sa iya tungod kay ang mga tawo nagsiling na buang siya. May mga manunudlo sa kasuguan nga nag-abot gikan sa Jerusalem nga nagasiling yara sa iya si Beelzebul. Ang iba nagsiling, ang pangulo sang mga demonyo amo ang naghatag sa iya sing gahom sa pagtabog sa ila. Kani gintawag ni Jesus ang mga tawo sa pagpalapit sa iya, kag nagambal siya sa ila sing pila ka mga palanggiran. Ano bala ang pagtabog ni Satanas kay Satanas? Kung ang isa ka pungsod magpinahinbahinay kag maglinaway, ina nga pungsod magabulublag. Kung ang isa ka panimalay magbinahinbahinay kag magilinaway, ina nga panimalay magabulublag. Gani kung ang ginarian ni Satanas magilinaway, magbinahinbahinay, ina ang ginarian hindi magdugay, kundi magabulublag, gagamuin ni ang iya katapusan. Wala sing bisan sino nga makasulod sa balay sang isa ka tawo nga makusog sa pagkuha sang iya pagkamutang. Luwas kun iya anay nga puso ng tao nga makusog. Kun mahimo niya ini, sarang na siya makapanguha
sa among nga balay. Dumduman ninyo ini ang mga tao sarang mapatawad sa tanan nila nga mga sala kag sa tanan nila nga mga malain nga ila ginhambal. Pero ang tao nga nagambal sing malain batok sa Espiritu Santo hindi gid mapatawad kay siya nakahimo sing sala nga wala sing katapusan. Ginhambal ini ni Jesus kay may iban nga nagsiling may malaot nga espiritu sa iya. Dayon ang iloy nagtindog lang sila sa gwa sang balay kag nagpaibalo nga gusto nila magpakikita kay Jesus. May madamo nga mga tao nga nagalingkod sa palibot ni Jesus nga nagsiling sila sa iya. Ang imo iloy kag ang imo mga utod yara sa gwa kag gusto sila magpakikita sa imo. Nagsabat si Jesus, sino bala nga kon iloy? Sino bala nga kon mga utod? Gitulok niya ang mga tao nga nagalingkod sa palibot niya nang nagsiling, tanawan ninyo yari nga kon iloy kag mga utod kay ang nagabuhat sang luyag sang Dios amo ang akon utod nga lalaki ang akon utod nga babayi kag ang akon iloy. Ang ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Heso Kristo. Mga inigog mga kautot ni Kristo, mayong gabi sa inyo tanan. Subong sa aton nga kalendaryo sa aton sa iglesia, ano hara kita sa ikapulo nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Mga utod, sa pagsugod ko sinisang akon nga sermon, lumangkot ako sa inyo. Sino sa inyo ang luyag magsunod sa aton Ginoong Hesus? Mayra? Tanan kita guro, no? Kung tanan kita luyag magsunod sa atong Ginoong Hesus, anda bala kita nga tawgon nga buang-buang? No? Anda bala kita malon nga way ka pulos nga tao, buang-buang ka. Kaya nga sa sobrang pagpalapnag naton sang mayong balita, sa pagsugo o kung paghambal sa aton ni si katao nga mangin maayo, magpangamuyo, magsimba, mambal sila, ay ini nga tao, buang-buang ini. Ini nga tao, siguro ginsudlan na ini sang malain nga espiritu. Ini nga tao, no, ginsudlan na siguro ni Satanas. Hinigog mga utod, ginatudlo sa aton subong Domingo nga dapat kita nga mga tao, kung luyag naton magsunod sa aton mahal nga Diyos, sa aton Ginoong Hesus, dapat handa kita magbaton sang tanan. Maayo man o kung malain, makabenepisyo makita o kung hindi. Kaya nga, amuin na ang aton dapat no tahakon bilang binunyagan ng mga Kristiyano. Kaginigong mga utod, no, ginahambal man sa aton, no, kung balikan nato ng aton mga balasahon, no, una sa libro sang Henesis, no, ang aton nabatian, ang istorya ni Adan kag ni Eva, na kung sa diin, dira nagsugod ang ginatawag naton nga the fall of man, no, ang kalaglagan sang tawo nga dira nagsugod nga nagpakasala kita tungod hindi tungod sang manog kundi tungod sang aton nga kahuyang ukon kaluya. Hinigog mga utod, no, ang kalaglagan sang tawo ukon the fall of man nagsugod ini sa daan ng kasulatan. Amoy na nga tanang kita nga binunyagan nga mga Kristiyano may ginatawag kita nga sala nga palanublion o kon original sin. Ina no ginsunod na nato nina alin pa kay Adan kag Eva nga nangakig ang aton mahal nga Dios tungod sang ginbuhat nila nga duwa. Tinigog mga utod nagapadayon ina hasta sa aton Santos Ebanghelyo subong nga Domingo suno kay San Marcos na kung sa diin ang aton Ginoong Hesus nagwali. Pagtungod sa iya pagwali, no, madamo nga mga tao na namian sa iya. Pero sa padayon niya nga pagwali, anong natabo? Kinambalan siya, nagbuang na siya. No? Tiya mo'y na inigog mga utod ang ginahambal ko sa inyo kagina. Nga kung handa kita magsunod sa aton mahal nga Diyos, sa aton Ginoong Hesus, dapat handa kita magbaton sa tanan. Anong aton pidi matunan? Tatlo lang gid kabutang. Una, tandaan naton
nga kung luyag naton mangin kaangay o kung sumulunod sa aton Ginoong Hesus, dapat handa kita magbaton sang tanan nga patupato. Handa kita magbaton bisan nga ginakundinar kita. Handa kita magbaton bisan ginapakalain kita. Handa kita magbaton bisan mismo ang kabahin sa ngaton panimalay amo ina ang nagapakalain sa aton. May istorya inaanay no nanungod bala sa isa ka nanay no nga nagabulig no sa iyang kaparintihan sa iyang pamilya. No kag sama-sami kung magbulig gani siya o ay siya nadayaw. No? Kung magbulig gani siya ginambalan siya sang iyang kapamilyang ay nagbulig gani siya kay pakita-kita ilang na kay para nga balon sang tao, sang iban nga tao, nga maayo siya nga tao. Nagasimbala na siya. Pero ang matutuod na, bisan mangayo bulig gani ang iya nga pamilya, waya man ginabuligan. Kung sa yuron, ang iya nga pagbulig daw, pakita-kita. No? Kay para nga balon nga maayo siya. Pero sa tuod, gali, hindi na siya amo. No? Nagabulig siya, pero hindi man tampad o kondalom nga nagabulig gid siya sa iya nga isig kapariyo o kung bisan sa iya pamilya. Kagini kong mga utod, ang muna nambal nila, kung nagamaayo ikaw sa iban, ang una mga kontra, sino? Bisan mismo ang katapos ang imo nga panimalay. Abot ka ng tisaan nyo na, kung nagaayo, mga inmaayo kitabla, halimbawa, kung mataas na medyo ang aton nga malabot sa aton kabuhi, no, makatapos kita sa aton nga kolehiyo o konkurso, tapos profesional na kita, sino ang nagabutong sa aton? Hindi iban nga tao, kundi ang aton nga pamilya. Tindi kong mga utod, si Jesus, ang atong Ginoong Jesus, amo man ang iya eksperyensya. Nga, hindi lang ang iban nga tao ang nagabutong sa iya, kundi mismo ang kabahin sa ang iya nga pamilya. Gani unang apunto, hindi kong mga utod, dapat handa kita. Nga kung luyag naton magsunod sa aton Ginoong Hesus, handa kita sa bisan ano nga pakalain, bisan ano nga pagbutong sa aton nga manaog kita. Kitandaan naton, ara ang aton Dios nga amay sa ibabaw nga nagabutong man sa aton pasaka. Gani wa kita sing rason nga magbuwat sang sala, wa kita sing rason nga hindi magtingwa sa pagkabalaan. Aposo kon budlay. Budlay. No? Pero kung upod nato na mahal nga Diyos, mangin mahapos tanan. Kaya nga, asa no naton makuha nga ton nga regalo, nga ton padya, kung mapatay kita. No? Kung mapatay kita. Amo na ganyan ba nila, ang kapupunan sa nga ton kabuhi, hindi naton maaguman kung dili kita sa duta. Pero malabot nato nina kung mapatay kita. Kaya nga, dito ang aton permanente nga tiniraan. Kag dito ang kabuhi nga wala sing katapusan. Di amoy na kong mga utod ang yatudlo sa aton sa aton Ginoong Hesus nga sa tunga sang pagpakasala naton bilang mga tao dapat tinguan naton nga mangin balaan. Kaya mo ina ang aton nga talagyan. Ikaduwa, tandaan naton nga kita kabahin sang pamilya sa aton Ginoong Hesus. Kagitanan kita luyag man mangin kabahin siya pamilya. Kag sa pagbunyag sa aton, no, ang bagay sa atong catechesis, we become part of the mystical body of Christ. Kabahin na kita sang lawas sa aton Ginoong Hesus nga kung ano man ang aton buhaton, hindi kita magambal nga ako magpakasala ako na ginisala. Hindi na ako magdalaig sa iban. Pero kung magpakasala ako, tandaan naton, maipikto ini sa tanan. Amoy na ginatawag natin nila bilang corporal punishment. Sala sa ngisa, sala sang tanan. Amoy na ang natudo sa aton, sa aton Ginoong Hesus, nga bilang kabahin sang iya lawas, dapat buhaton nato ng aton nga responsibilidad nga magpakamaayo. At tunulo mo natin mala, halimbawa, kung magbuhat kita sang krimen, kung magbinutig kita, sino ang mapektuan? Hindi lang kita, kundi ang iban. Halimbawa, ang aton mga lideres no, sa atong gobyerno, kung gasugid sila sa insakto, halimbawa, kundi sila mag-corrupt,
No, kundi nila pagkawaton ang kwarta sang tao. Sino ba ang benepisyo? Tanan kita. Pero kung kawaton nila, no, tanan kita mapektuan. Amoy na inig mga utod nga sa kada ano nga buhaton naton dapat dumdumon naton na kita kabahin sang lawas sang aton mahal nga Dios, sang lawas ni Kristo. Kag sa katapusan tandaan naton nga ang buhat sang sala nga magapugong sa aton sa pagbuhat sang aton nga misyon. No gani no sa katapusan tandaan naton ang ginahambal ni San Pablo no sa taga Roma sa aton ni kaduwa nga balasahon no nagambal ang kabudlay so kung sa kabudlay kakatalagman nga ginaatubang naton bilang mga gintutunan sa pagbantala sa ebanghelyo sa ngaton Ginoong Jesucristo tandaan naton nga ginapabakod kita sa ngaton mahal nga Dios sa pagkuha sang padya nga ginaman niya sa aton hindi lang sa langit kundi diri sa duta. Halimbawa, kung magbuhat na kita sa buluhaton nga nangin sakripisyo naton sa aton kabataan, no, bilang isa ka ginikanan, no, kung tinguwaan naton nga piskilahon sila, tuduan sila, maugtas kita, no, daw nga tanan, no, kay tungod nga ulugtas sa aton kabataan, ano nga ito pamatyagan kung makagraduate sila? Ano nga ito pamatyagan kung may sweldo na sila? Ano nga ito pamatyagan kung may mga apo na kita? Di ba man nami? Ha? Amo manin na ang pamatyagan sa ngaton mahal nga Diyos. Nga kung gatingwa kita hindi magpakasala, kag kung makasala man kita, nagabalik kita sa iya, agud mangayo sa kapatawaran sa aton mga sala. No, ang aton mahal nga Diyos nangin malipayon man. Amoy na nga ngambal sa ngaton Ginoong Hesus sa ebanghelyo, tanawan ninyo. Yari nga ako ni Loy, yari nga akong utod nga lalaki, yari nga akong utod nga babae. Amoy na sila ang nagapamati sang pulong sang Diyos kag nagabuhat. No, kung ano ang luyag sa mahal nga Diyos. Ganun ni mga utod, ang pangangkat sa aton ang musini, simple lang. Kung luyag naton magsunod sa aton Ginoong Hesus, magtingwa kita sa kabuhi nga pagkabalaan. Budlay kung hindi. Sa liwat, budlay. Pero kung padayon kita nagatinguha, padayon kita nagabuligay, no, mabuhat nato ni tanan. Ang pinakanami ni halimbawa, no, ang very basic, ang silhig bala nga bukok, kunting-ting. No? Kung isa lang kabilo, gamito naton, malimpiwan niya ang sagbot o kunigko, hindi. Pero kung magtingob siya nga damo, ang dahon, no, kung ang igko, kung sagbot, matinuan niya. Di ba? No, amo man na ang pangangkat sa aton sa atong Ginoong Hesus. Kung ulupot kita, no, ulupot man kita makadto sa ginarihan sang langit. Pero kung ikaw lang isa, mabudlayan ikaw, kay ikaw lang isa. Pero kung nagabuligay kita, no, apos lang gid mangin balaan, kag kung nagaigugmaanay kita, no, padayon kita nga magasulod sa ginarihan sang langit. Kaya muina ang luyag sang mahal nga Diyos sa aton tanan. Amen. Amen. Magtindog ito tanan. Subong ipahayag naton ang aton pagtuo. Nagatuo ako sa Dios amay nga makagawom sang tanan, magbuhat sang langit ni sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo ya nakabugtong aton Ginoo, kagit panangkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginmunag ni Santa Maria Birhen, insakit sa sugod na Poncio Pilato, ngilasang sa krus na patay ginlubong na naog sa mga minatay. Sikatlo kaadlaw na banaw siya nga nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ang galingkod sa tuos sang Dios nga Amay, makagawom sang tanan. Gikan didto mga karipa sa liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika. Sa ginikaupdan sa mga santos, patawaran sa mga sala, Sa pagkabanaw sa mga lawas, kaya sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita sa tunga sang mga pagtilaw sa sininga kalibutan, magpadayon kita sa paglaom kag pagsalig sa Ginoo. Sa dako nga pagtuo magpanawa kita sa Ginoo ang aton sabat, Ginoo pamatii ang imo pamilya. Ginoo, pamatii ang imo pamilya.
Kabay pa nga ang mga ministro sang simbahan kag ang mga pangulo sang amon pungsod magsugod sa halimbawa ni Jesus nga naghatag sang iya panahon, atensyon kag kusog sa pag-alagad sa mga tawo. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang imo pamilya. Kabay pa nga makita namon ang kag pasalamatan ang paghihos sang Ginoo paagi sa mga tawo nga may maayo sing kabubuton kag nagapan ni kasog nga ginharian sang Dios mabatyagan na sa tunga namon. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang imo pamilya. Kabay pa nga pamatian sang mga lamharon ang pangagdan ni Ginoong Hesus nga sundan siya sa pag-alagad sa iya banwa subong mga pari, madre, misyonero kag misyonera kag manugbantala sang ebanghelyo. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang imo pamilya. Kabay nga manginhimpit kami hindi lamang sa dalagko kag dalayawon nga mga bagay kundi sa ordinaryo nga pangabuhi sa inadlaw-adlaw. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang imo pamilya. Kabay pa nga maagom sang amon pinalangga nga nagkalamatay ang padya nga ginhaaman sang Dios didto sa langit nga amon matuod nga puloy-an. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang imo pamilya. Kag sa hipos aton man ipangamuyo ang aton mga personal nga mga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang imo pamilya. Iupod man naton sa aton pangamuyo ang aton mga personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang imo pamilya. O Dios, pamati ang amon pagampo kag luwi kami nga magdangop sa imo sa gihapon. Tipigi kami pagi sa pulong sang kabuhi. Kinapangayo na mo nini pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo. Amen. Amen. Lord, we gather today in your house.
Magpangamuyo kamo mga utod, ako nangako ng inyong sakripisyo, mabutan sang Diyos, sa may nga makagagahom sang tanan. Batununta sa ganong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kakamihan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kaysa bugos niya nga simbahan. Ulabing balaan nga amay, tamda ang amon kubos nga pag-alagad, agod imo mahamutan ining mga dulot, kag madugang ang amon pagigugma. Hinapangayo namon ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yaras sa inyo. Kagyaraman sa Ibayaw imo. ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay ki. Ako sa gangay gidigo ang mapuslanon sa amon kaluwasan, kasagihapon kag sa nga duog pasalamat kami sa imo. O Ginoo santos nga amay gamanan kagulay katapusan nga Dios. Ginakilala namon ang imo mga tiningala nga gahom sa imo may kugmaon nga plano sang kaluwasan. Imo kami ginbuligan pagi simo gahom subong Dios. Pero buot kaman nagikan sa amon kalaglagan, maluwas kami sang isa ka tawo subong sa amon, sa Jesucristo nga amon Ginoo. Pagi sa iyang imo pagkahalangdon nga nasimba sa mga angeles nga nagilinugyaw, singulay untat sa imo tubangan. Idugot nga ibulog namon ang amon tingog sa ila, sa magdayaw sa imo sing mapainubuson nga nagasiling. Santo, Santo, Santo ang Ginoo, Diyos nga labing gamhanan, ang may kapagsimbahon. Hosana, Hosana, sa kaitaasan, sa kaitaasan. Dayaw nang nagkakalit sa ngalan siyang Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Santos ikaw nga todo Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos, gani padalang mo espiritu sa pasantos sining mga dulot, agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, iyagin baton sing kinamabuton, iyagin kuha agin pamiyak-miyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo, kag iyay nigit panagtag sa mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan kag magkaon sini. Kay nimo nga kun lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang paniyapon yagin ko ang kalis nga nagapasalamat liwat, kag iyay naging palibot siya mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan ka maginom sa sining kalis. Kini mong kalis sa nga kundugo, ang dugo sa bago kagulay katapusan nga kasugtanan. Ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatuwaran sa mga sala. Imuan niyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, magkarigang Ginoong Jesus. Gani o amay, amon ginahalad sa imo ini tinapay sang kabuhi kag ining kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon sa kadumanan sa pagamatay kapag kabanaw sang imo anak. Nagapasalamat makami sa imo kay makabigin kabig ang mga tapos pagatubang kag sa pagalagad sa imo sining sakripisyo.
Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon nga nagamit sa lawas ka dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumang imo simbahan nga nanapnag sa bugos sa kalibutan, imbita siya sa pagigugma pod sa among Santo Papa nga si Francisco, sa among obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop sini among katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila, dumdumang mantra na kalamatay sa iyong pagkaabyan, matuna sila sa pagtanaw sa imong may mayaon nga naon. Kaluy man kami ngayari diri nga tambong, agon mamit namo ng kabuhi nga wala sa katapusan. Magdayaw ka magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen ni Sang Dios, upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos na nagpamuot sa imo, pagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadera sa iya, ginahatag sa imo Dios, amay nga makagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod naging sugo sa ngaton manluluwas, mga muyo kita sa dako nga pagsalig, suno sa iyang tudlo sa aton. Amay dahon, kaya lakas sa mga langit, pagdayahon ng imong ngalan. Umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang pagbuot sa duta sinisag sa langit. Panagan mong paminian, singkan mo namon sa matagan mo. Nagpatawaron mo kami sa mga salatan mo. Sining ang inapatawad namon ang mga nagkasala sa amon. Kagiling mo kami, ipalaog sa panulay, inunuluwason mo kami sa Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, hatagi kami si pagidayet sa amon mga inadlaw. Buligi kami gud maluwas, kami gihapon sa sala. Nagpaligon na kami sa tanan nga mga palaligban, sa tanan nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon nilauman, nga mga balik sa Jesucristo nga amon manluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles, ang pagidayet nga nabilin ko sa inyo, nga kung pagidayet inahatag ko sa inyo, hindi pagtamnang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan, kag sunod sa imo ginsiling, at agi siya si pagidayet nga pag-iusa, ikaw karakabuhig ang nagahari, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidayet sang Ginoo ay ragihapon sa inyo. Kag yaraman sa imo. Mga tagay kamo sing pagkidayet. Walang
Yari ang kordero sang Dios, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan ang mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, laktakos nga magsulod ka sa akon puloy-an, o pangimit lang lamang sa kapulong, kag mag-aayong akon kalag. Handog sa akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa banal nga Eucharistia. Apang kun indikit matigayon, magkarit ka, Jesus, sa gihapon, di pagitugot nga sa imo mahulat. Manuluwas sa akon We will drink the cup, we will win the fight, we will stand against the darkness of the night. We will run the race and see God's face and build the kingdom of love. Do not fear, for I am with you. Be still and know that I am God. We will drink the cup, we will win the fight, we will stand against the darkness of the night. We will run the race and see God's face and build the kingdom of love. You will run and not grow weary, for I, your God, will be your strength. We will drink the cup, we will win the fight, we will stand against the darkness of the night. We will run the race and see God's face and build the kingdom of love. Mga muyo kita. O Dios, nga mo na may pagisining sakramento, kuwaa ang amon kalautan, kag tuytoy kami sa pagkabuhi sing maayo. Hinapangayo namon ni sa imo pag Kristo nga amon Ginoo. Amen. Balik maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo.
Una sa tanan, aton ginapasalamatan ang aton celebrante subong si Reverend Father Bani Ambao. Paz, thank you so much. Talo sa aton nga regular nga nagamisa diri sa kay Reverend Father Julius Jacobres. Meron lang si Father Sang, mga importante nga mga hilikoton. Dugang pahibalo sa tanan naton nga Kristiyanong tumuluo sa aton nga barangay, ang aton nga parokya, kag aton nga Archdiocese of Haro, nagapangagdagit sa tanan nga kung sino pa ang maluyag, maging poster family para sa aton nga mga delegates sa aton nga Regional Youth Camp nga pagahiwaton diri sa aton nga diocese sang Haro. So mayra kita sa mga delegates nagikan sa nagkalinlain nga lugar diri sa aton sa may Western Visayas. So all in all, mayra more than 1,000 delegates nga magakadto diri sa aton nga diocese sa Haro. So gani sa aton parokya may naka-assign sa aton diri 20 ka mga delegates. So gani ang aton nga paroko Reverend Monsignor Mario Cesar Inarsao nagapangagdagit kung sino ang maluyag nga mga foster family nga magtatap sining aton nga mga delegates nga maga-join sa aton nga Regional Youth Camp. So pakigangot lang kamo sa aton nga chapel coordinator sakay Tita Grace Ledasma. Kay mera makita subong nagpalista na, so we need more foster families agud nga magtatap sining aton mga delegates nga maga-join sa aton nga Regional Youth Camp nga pagahiwaton diri sa aton Archdiocese of Haro. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Kag bidyosanan kamo sang Dios nga makagawom sang tanan, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa pagidaig ni Kristo tapos ang aton santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyo tanan. Mayong gabi man, Father.